Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, Pitsa 29 na bulan sang Abril, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo nga daydayon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa inyo kalawasan. Kag ini siya, tambal pa sa ubo sipon kag hilanat. D3 Bayo, tag 14 pesos lang, produkto sang klinika di alternatibo. Kag ginadulong man sa aton sang DTX 500. Pabaskugon ang aton lawas, mabakod nga immune system, mabakod nga organ, ibato naton sa anuman nga pamalatian. DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kag atay. Sa karon nga daw halos piyak kag piyak ang balatian, kinanglan ang lawas pabakoron. Amo ini kag gamito naton ang DTX 500. DTX 500. Ang iya sini mga organic compound nga nagabulig sa aton pagi sa bisin, charantin kag polypeptide. Gani, sa mabakod nga lawas, dipinsa sa balatian, DTX 500 ang gamito naton adlaw-adlaw nga tanan. Ang DTX 500 mabakal, pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Unang boylo, 15 ka mga senador. Bisan ano nila nga arangka sa duha spokesman sang Task Force, National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ining NTF-ILCAC nga ni, sa gihapon magapabilin spokesman ang duha. Puerte. Tiyan mo niya mo, basta militar ya, ti palangga na ya ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan ano pa nga arangkada mo, magapabilin gyapon sila sa pwesto. Man 15 ka senador sa pagpanguna ni Senate President Vicente Soto III, Senate Minority Leader Franklin Drilon, kahapon nagfile sang Resolution 709 nga nagasensor kay Lieutenant General Antonio Parladi Jr. para sa iya hindi matinahuron, derogatory kag binastos kag masakit nga talaga batok sa mga senador. Ini siya padayon nga magapungko spokesman sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Porte, ang tanan nga mga insya sa gobyerno, ang mga leader kagapungko na chairman, mga ex-general, mga military ini. Di babudlay mo na kakason, amo na ni, nga binastos sa ginhimo nila sa mga senador. Kung si Senador Franklin Drilon pa, sos niya, 24 anyos na ko nga nagpungko sa pagkasenador, bag-o lang ko iya kabati, bag-o lang ko iya kasalapo, nga ining isa ka-general, tawgon niya nga estupido ang mga senador. Porte, no?
hindi maagwanta. Porte iya kabastos pananaw sang mga senador ti ano muna kay palangga inaya ni Presidente Rodrigo Duterte. Bisan nga arangkadahon niya ang mga senador pungko gyapon sa spokesmans sang among ahensya sang gobyerno. Lantaon ta kay karon padayon nga ginaarangkada sang mga senador nga dapat ini siya kakason sa amo nga pwesto bangod hindi maayo nga mga tinaga ang ginbuya niya batok sa mga senador. Hamak mo nga tawgon mo yang nga estupido, so puwerte. Ang pila sini ka mga principal author sa pag-arangkada kay Parlade, amo Sanday Soto, Senate President Pro Tempore Ralph Ricto, Majority Leader Miguel Subere, mga senador Nancy Binay, Pia Cayetano, Grace Poe, Lila de Lima, Risa Hontiveros, Sherwin Gatchalian, Richard Gordon, Ping Lacson, Francis Pangilinan, Aquilino Pimentel IV, kag Joel Villanueva. Puerte, no? Lantaon ta, kung ano kabakod kay Parlade nga ni, nga puerte, kung mag-insulto, wala respeto sa mga senador. Man, ginpadako ang ilaulo ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan.
Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo Ariho, ang reaksyon, hulatonta, ni Congressman Greg Gasataya, gamonitor ko kahapon, ang Sangguniang Panglungsod nagpasar sang resolusyon nga nagapangayo sang impormasyon sa opisina ni Congressman Greg Gasataya angot sa estado sang ginaluso sadto nga hagna nga nagatunga sa Bacolod sa duwa ka distrito. Ang resolusyon ginduso ni Councilor Al Victor Espino kag unanimous ini nga ginaprobahan sa virtual session kahapon. Ti suno kay Councilor Espino nagapati ini nga dako nga benepisyo kung matunga ang Bacolod mangod ang kada distrito may separado nga pundo para sa development sang syudad. Kag ang populasyon sang syudad sa Bacolod okay na, ready na pananglitan tungaon giman sa duha ka distrito ang syudad sa Bacolod. Kwalipikado na Bacolod nga matunga sa duha ka distrito. Nagligad nga tinuig daw 2019 nagfile si Congressman Greg Gasataya sang House Bill 147 nga nagatunga sa duha ka distrito sa Bacolod. Ini sundon tani nga isyu. Kon pananglitan iduso giman ini ni Congressman Greg Gasataya kag kon pananglitan nga mahingagaw pa sini nga tuig nga matunga sa duha ka distrito ang Bacolod, magalain ini ang senaryo politika sang syudad sa Bacolod. Puwerte ini pananglitan abe nga mahingagaw kag maaprubahan sos gulpi ni malain ang senaryo sang politika sa syudad sa Bacolod. Subong tiga ginual-gual mo natabo lang ini sang pagbaylo rehistrasyon ni Albi Benitez dire sa Bacolod. Madamong espekulasyon porte dayon nga inarangkahay sa pila ka mga supporter. Pero initanan silingko malayo pa, mga isa ka tuig pa, madamo pang matabo sa sulod sang isa ka tuig. So hulaton ta ini kung ano ang mangin resulta sini sa nasiling ko na ang bilog nga senaryo politika sa Bacolod, inisya magkambyo gulpe kon pananglitan maaprubahan nga tungaon sa duha ka distrito ang siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Nagapalapnag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, SalangaNo ang kalintangan. Responsable at ang balita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Sa takna alas 7, ang mga balita kag isyo gidulong sa aton sang D3 Bayo. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,